Bagong bunag nga lapsag nga wala sa kabuhi na sapuan sa basurahan sa Bacolod City. Abiso sa mga tumalanaw, sensitibong balita nga inyo makita. Yaring balita nga aton Jen Tutuka. Nagkinarangkaran ang pila ka mga residente sang may nakakita sa nagailig nga dugo sa basurahan sa sining nga bahin sang barangay Punta Taytay, Bacolod City kahapon. Ilagin sa kiyar kung sa diin ang ginhalinan sang dugo. Tubtob ila nakita ang ini nga kaserola. Sang ginbuksan, nakita nilang lapsag nga lalaki. Nakaangot pa ang pusod kag naputos sang tuwalya. Ang inunlan, nabilin pa sa sulod sang kaserola. Tapos yung katuan ko, pagkanto ko sa basurahan, confirm nga ang kondisyon sa bata, patay na gid. Gilayon nga nagpadulo ang katapos ng barangay health center sa lugar. Teenage pregnancy, gid kay siguro nahadlok sila mabalaan sa ilang mga parents nga nagbusong sila, ginatago lang nila. So far, ginamonitor, gidyan namon, wala sing may nagbata diri nga ginbili lang tayo sa basurahan. Kasi wala gid konsensya nga iloy. Ginapadalma na sa kapulisan kung sino ang nagbilin sang lapsag. Wala sa mga bystanders nga nakakita no, pag-aboy dito. Kag they are also coordinating with the different hospitals base may nagpakonsulta. Ginpabindisyonan sa barangay ang lapsag antes ini ginlubog. Apod, Kiril Gasilio, Adrian Priatos, One Western Visayas.